Ihibaloon ang bagong teknolohiya sa pagpatubas ng palay. Ano ba lang mga pamaagi agud malabot ang masaganang ani at mataas na kita? Mga mangunguma, pasanyugon ang kaalam sa Palay Eskwelahan sa Radyo. Smart Rice Agriculture. Ginudulong sa inyo sa Department of Agriculture Western Visayas, kaupod ang Agricultural Training Institute, Philippine Rice Research Institute, Philippine Center for Post-Harvest Development and Mechanization, kag sang Office of the Provincial Agriculturist. Ayad nga aga, good morning no mayong aga sa aton nga mga suki nga tagpalamati no sa aton nga programa kadalagan sa agrikultura sa Kabisayan na karonda no. Pitsa 19 na kita subong no sa bulan sang Hulyo, ikatatlo nga Martes nga adlaw no sang ikapito nga bulan tuig 2022 no. Good morning sa aton Regional Executive Director no kay Ma'am Rem no. Good morning man sa kay RTD Peter no kay RTD Albert Balogo no may dayat man nga aga kay Sir Doming Marquez no. Good morning man subong man no kay Ma'am Zarlina Coelho kag Ma'am Tess Solis no sa mga partners naton sa local government units no, mga agricultural extension workers, local farmer technicians no kag farmer leaders no. Welcome naman sa aton ika-18 nga episode no sang aton nga School on the Air on Smart Rice Agriculture. Kaupod naton diri no ang Agricultural Training Institute kag ang mga tagsa-tagsa ka mga provincial governments no, mga provincial office of the provincial agriculturist naton sa anom tanan ka mga kaprobinsyahan no. Ako inyo kaabyan no sa kahanginan James no kag kaupod ko sa gyapon no si Ma'am Joey Gimalay. Ma'am Joey imo nga pagpanamyaw sa aton nga mga listeners kag aton mga enrollees sa School on the Air on Smart Rice Agriculture. So good morning sa tanan no. Mayong adlaw sa aton nga mga viewers at palamati naton subong no. Kag aton nga mga kaupod man sa pagpanguma. So good morning. Kay Ma'am Finilin Pantin no. Good morning Ma'am Fen no kag kay Sir Romar Arenio no, mga partners naton sa implementasyon sang Rice Competitiveness Enhancement Fund no kon RCEF no. Ma'am Joey no ano aton nga gintalakay no nagligad nga semana. Sa short nga recap lang Ma'am Joey. So ligad nga semana sir no gintalakay naton ang mga elemento nga mga macronutrients which is amo na siya ang nitrogen, phosphorus kag potassium sir no nga kinahanglan gid nga dako nga amount ang kinahanglan para sa aton nga pagpadako sang palay. Kag na discuss man naton sir ang isa ka micronutrient which is ang zinc. Yes, so sa subong nga adlaw sir padayunon naton guro ang isa pa naton ka micronutrient no nga importante man sa pagpadako sa palay. Yes, kung kinahanglan nun sang tawo no ang zinc no kay banan naton sa kasagsagan Ma'am Joey ng sang COVID-19 tanan nga ginaresita sang aton nga mga doctors no mga vitamins with zinc no. As usual kinahanglan man na sang aton tanom nga palay no kay aton nga tanom nga palay nagakabuhi man di ba Ma'am Joey? Yes, sir. No. So subong nga adlaw no aton nga pag-istoryahan no ang isa naman ka micronutrients no amo ini ang ginatawag naton nga sulfur Ma'am Joey. Yes sir. So ang sulfur isam na manaton siya ka importante nga micronutrient sa palay. So ini siya ang sulfur naga-promote sa dululungan nga pagdako kag pag-mature sang aton nga palay sir no. Yes, Kag ini man siya nagapadasig sang chlorophyll nga production, protein synthesis kag plant function and structure no. So kinahanglan na siya sir para sa pag-produce sang pagkaon or sang pagbunga sang aton nga mga palay. Kag ang kakulangan sir sa sulfur amo man na siya nagaresulta sang yield ano naton no deficiency ang kakulangan sa aton nga sulfur is naga-reduce ang yield naton or ginapanubo niya ang yield sang aton nga palay. So especially sir no during vegetative stage dagid na da siya sir naga-occur ang deficiency. So ang sintomas sir sang sulfur no amo ang pag-yellow sa mga young
younger nga mga leaves or mga bata pa nga mga dahon. So opposite na siya sir sang nitrogen, kay ang nitrogen Yes, naton is sa mga older leaves. Ari naman makita naton ang deficiency sang sulfur sa mga younger leaves niya sir. Tapos nagagamay ang mga gipi sang aton nga palay, nagagamay man kag naganubo ang mga uhay sini, kag nubo man sir ang number sa mga mga pinasi sa aton nga mga Nga uhay. panicles, so. Yes sir. Kag syempre gaka-delay man ang maturity sang aton nga palay. Ma'am Joey, no, ako magsiling kita nga chlorophyll production, no. Ano ang bot silingon niya sini Ma'am Joey? So amo na siya sir ang process no sang aton nga sa dahon sa aton nga palay para mag-produce sila sang ilang nga food no nga pagkaon. kinahanglan nga pagkaonan da para man na nga makabulig sa ilang nga pagdako kag pag-produce man sa mga bunga sini. Kung baga Ma'am Joey, no, kung sa tawo amo ni ang pagluto niya no sang iya nga pagkaon gamit ang sunlight, ang available nga nutrients nga abono naton, at the same time no ang tubig Ma'am Joey. Yes sir. Oo. So tandaan naton no, Science 101 na elementary pa kita no. Dapat tandaan naton ang chlorophyll production no as explained ni Ma'am Joey subong nga adlaw. Ma'am Joey no. Ano ang nakakaigo no right amount sang sulfur no? Paano naton ini ma-determinal kung kita ara sa isa katalamdan Ma'am Joey? So para sa sulfur sir no nga amount ano bala kadamo. So mabase man Japon kita sir sa aton nga mga nutrient diagnostic tools no, which is ang MOET kag RCM no, mga resulta sang aton nga mga app kag ang amount sang triple 14 plus sulfur is enough naman na siya sir para mag-treat sang deficiency sang sulfur nga ara sa aton nga mga palay. So either lang sa triple 14 o kung ma-apply kita sa specific na sulfur Ma'am Joey? May ara kita sir no nga triple 14 plus sulfur with na siya, with sulfur na siya. So enough na siya sir no para mag-treat sang aton nga sulfur deficiency. So paano naman yung timing naton Ma'am Joey? Para kung sa- may transplanted kita o kung may direct seeding kita? Yes sir, para sa aton nga timing no, para sa transplanted, pwede kita ka-apply sang sulfur or triple 14 plus sulfur 0 to 14 days after transplanting, kag para naman sa direct seeded sir, ara sa 7 to 10 days after sowing naton. So sing nga mga chimpo sir, kita dapat mag-apply sang sulfur. So basically Ma'am Joey no, regardless sang result naton sang aton nga MOET no kag aton nga RCM, need kidibla kita no si farmer nga mag-apply sang sulfur after 14 days after transplanting kag 7 to 10 days kung direct seeding kita. So O depende. kung laton naton ang result sang MOET. Kinahanglan sir nga may basis gid kita no, so dapat ara ang RCM naton kag MOET sir, especially ang MOET kay nada makita ang mga deficiency or mga elemento nga kulang sa lupa. Yes no, kay mas maayo nga specific Ma'am Joey no ato nya apply no sa sining nga mga micronutrients no, kay kun wala sing resulta no sang analysis no, pag-analyze naton sang pagdako sa aton tanom o kun sa duta na naton sa soil analysis naton no, kun wala sing deficiency hindi man kinahanglanon nga mag-apply kita Ma'am Joey. Yes sir, kay hindi man na siya efficient no, kag gastos lang na dugang nga gastos kung wala man lang deficiency no. Yes, kamahal ka daan sa abono sa Ma'am Joey. So, dapat i-maximize nato no ang utilization sa available nga mga results no. Scientific base nga mga result Ma'am Joey, kay I understand kung hindi available ang MOET sa RCM no, hindi man available, siguro may pwede man kita makabase sa mga online nga mga tools Ma'am Joey para nga basihan naton kung ano ang deficiency sa aton nga palay Ma'am Joey. Yes sir. So sa aton nga box 3 no, mga tips naton Ma'am Joey no para sa eksakto no kagusto nga paggamit sang abono, kay ini dapat itandaan ini Ma'am Joey sa aton nga mga farmer enrollees no, kay sana sambit na naton kamahal sa busang abono, hindi lang abono ang nagasaka no, kundi other products no affected
sang fuel, no, kung mga gatong naton, no. So ano ang dapat sang tandaan sa aton nga mga listeners, Ma'am Joey, no, as we move on, no, sa next naton nga K-check, no, kay bala naton ang K-check sa K-check number 5, no, is sufficient use of fertilizer, sufficient na nutrients, for tillers, and sufficient nutrients halin sa early panicule to flowering. Yes. So para sir sa aton nga efficient or right technique sa pag-apply sang aton nga abono, so kinahanglan sir i-incorporate or i-combine ang aton nga fertilizer, no, sa lupa para sa better absorption sir, no, sang nutrients, para man ma-avoid ang mga nutrient leaching, no, or evaporate or pagkadula sang mga dissolve sang aton nga mga nutrients or elemento, no. So kinahanglan na siya sir i-incorporate or i-mix sa lupa or dugang sa lupa. So another sir, ang nitrogen nga i-apply sa aton nga lupa is 30% lang dapat sa total nga nitrogen nga kinahanglan during first application sir. 30% lang sang nitrogen during first application. And remember man nga i-apply during top dress ang fertilizer sa water level sir, no, nubo lang na siya 2 to 5 centimeter lang para ma-reduce man naton ang pagkadula sang aton nga fertilizer, no, upod sa tubig naton. Kag last sir, dapat mag-apply kita sang fertilizer sa cooler nga mga temperatura, no, hindi tama ka init, no. So particularly ara siya sir sa after 3 PM or kung aga man sir, no, pero hindi kita mag-apply dapat during mainit nga mga temperatura since kadula man ang nitrogen nato, no. So kung aga, Ma'am Joey, no, siguro before 10 o'clock maka-apply na sila sang abono. Yes sir, Ma'am Joey, before basta't hindi lang sir mainit. Hindi lang mainit, hindi na mainit. Kung hapon is after 3 PM. 3 PM sir. So tandaan, no, sa aton nga mga farmers, no, siguraduhon naton siguro, Ma'am Joey, no, siguraduhon naton, no, nga ang aton nga gin-apply nga abono is nakasimbog, naka-incorporate kid, naka-mix kid sang maayo sa aton nga duta during sang basal application, no, o kung sa pag-prepare naton sang duta, especially siguro, Ma'am Joey, kung nagagamit pa kita sang sang organic, no, nga abono. Duha inorganic kag organic ka abono aton nga ginagamit. So ini apat laman kabilog, Ma'am Joey, no, nga pagkatandaan nila. So ano naman ang bot silingon sang nitrogen volatilization, Ma'am Joey? So ang nitrogen volatile. Yes sir. Ang nitrogen volatilization, no. So amo man na siya sir ang pagsaka sang nitrogen sa aton Gakadula ang nitrogen nga gina-apply nato, no. So gakadula na siya, gasaka na siya sa atmosphere, which is hindi na ma-absorb sang aton nga palay. Yes. So good morning, no, kay Sir Clark Melendres, no, may dayagid niya aga Sir Clark sa mga farmers nato, no, sa Matabanako, no, kay Sir Tito Kagapi, no, may dayagid niya aga kay Kagawad Erning Piñas, no, Kagawad Carlet Clavel, no, good morning, no, kay Rick Hintolia Sangimbal, no, kay Sir Idol Ray Hinini, sa mga farmcasters naton, Ma'am Joey, no, sa Antique, no, kay Ma'am Edna, sa Gimalas, no, kay Ma'am Judy, no, sa Aklan kay Ma'am Dawn, sa Capiz, no, kay Ma'am Flory May, no, kag sa Negros Occidental kay Ma'am Lucille Pilaltilia, no. At the same time, no, sa probinsya sang Iloilo kay Sir Jeron Magbanwa, no, may dayad gid nga aga. Nagapanginbulahan kita, Ma'am Joey, no, sa mga AEWs nato, no, mga agricultural extension workers nato, Ma'am Joey, nga ang aton nga mga episodes, no, sa mga lections naton sa School on the Air on Smart Rice Agriculture, no, kaupod naton ang Agricultural Training Institute, no, kay Ma'am Nikki Gallego
So Ma'am Nikki Caligo may dayan gid nga aga no, at the same time no kay mga kaupod naton sa Agricultural Training Institute no. Good morning gid sa inyo tanan. Ma'am Joey no, ang mga topiko na to no nga na-discuss no sa K-check number 4 no, number 5. Number 5, sir. Number 5 Ma'am Joey no. So tatlo ka mga major no nga ang tawag natin sini nga nutrients no, amo ni NPK nato no, tandaan naton NPK, tapos ang mga micronutrients naton duha lang Ma'am Joey ang na-discuss ha. Yes sir, duwa lang sir. Duha lang Which ni. is ang sulfur kag zinc. Sulfur lang kag zinc no. So we understand no ang inyong mga Agricultural Training Institute no, mga EWs ninyo may ara pwede kita sila makadiscuss mo pamangkot lang kamo sang iban pagid nga mga micronutrients no nga kinahanglanon sang aton nga palay kay makadugang explain sila Ma'am Joey no sa aton diri sa aton nga programa sa School on the Air on Smart Rice Agriculture Ma'am Joey. Kasi may dugang ka pa Ma'am Joey sa K-check number 5 naton. So, Mga palatandaan sa aton nga mga farmers. So, amo lang to no, i-reiterate ko lang ang aton nga key-check number 5 nagahambal nga dapat sufficient ang nutrients from tillering to early panicle initiation and flowering. So, dapat naton gid na tandaan no. Sa tatlo gid ka stages Ma'am Joey Yes, no. sir. Tatlo gid ka Tatlo gid siya, sir, stages. stages. Paggipi niya, pagmusog-busog kag Pag-flower niya sir, pagpamulak. pamulak no. Paggipi, pagmumusog-busog kag pagpamulak no. Sa mga listeners nato no dira sa Bago City, Negros Occidental, maadayad gid nga adlaw sa inyo tanan no. Kag sa Numancia, kag Ibahay, Aklan no. May dayad man nga agahon no Ma'am Joey no. Kag sa probinsya San Capis no, ang rice granary naton sa probinsya San Capis ara da Ma'am Joey sa Dumalaw ang mga lagpad naton no. Kag panitan no. So may dayad gid nga adlaw sa inyo nga tanan. So siguro Ma'am Joey, before kita magsaylo no sa next naton nga K-check no, pila na lang ka minutos ang nabilin Ma'am Joey. Bala naton lain na application na tandaan naton no mga farmers, lain na application naton sang abono during wet season, lain man ang application during dry season Ma'am Joey. Yes sir. At the same time no, lain man ang application kung transplanting aton nga metodo sa pagtanom o kon direct seeding no aton nga metodo sa pagtanom Ma'am Joey, di ba? Tapos isa pa katandaan sa aton nga mga farmers Ma'am Joey no, lain man no ang requirement no, ang kadamuon, ang timing sang pag-abono kag mga klase sa abono nga pagagamiton naton kung hybrid ang variety aton nga nagamit o kon inbred nga variety aton nga ginagamit no. So ini nga mga pasikot-sikot Ma'am Joey no sa K-check number 5 balad mo nato no, ang K-check number 5 amo gid ni ang crucial kung ang pagdako sang aton nga palay kag ang target naton nga yield no nga produkto nga ginalagas naton nga makapatubas kita sing madamo, dapat ang K-check number 5 dapat siguro Ma'am Joey almost perfect sila. Yes sir, since amo man na sir no ang batayan para sa mga target yield nato no, since nutrients gani sir ang aton ginaistoryahan, which is isa na siya sa mga pinakadako nga factor nga naga-affect gid sa aton nga yield nga gina-target. Yes, kay kung sa panggid naton sa aton no, sa aton nga tawo, aton kabataan no, kung hindi naton pagtagaan sang maayo nga pagkaon, sufficiente nga pagkaon, at the same time no, nutritious no, safe nga pagkaon, hindi man siguro magdako Ma'am Joey no, aton nga mga kabataan. Siguro Ma'am Joey no, nagahinga post nakikita no sa aton nga discussions no sa K-check number 5 no. So bagay no, sa sambit ko na crucial ini nga K-check. So may ginhanda diri si Ma'am Joey no bilang maestra naton sa kahanginan, may handa diri si Ma'am Joey no nga
exam, no? Test naton, no? Sa sini nga check. Ma'am Joey, pilog na tag sa aton mga farmers, no? Ready na ang inyong mga ballpen, lapis, no? At the same time, no? Ang inyong notebooks, no? Para nga makasabat kamo diri sa aton nga short quiz, no? Sa aton nga School on the Air on Smart Rice Agriculture. Ma'am Joey, go ahead. So, una nga pamangkot, Mhm. ano ang key statements ng key check number 5? Yes, So, no. that's the first question. So, kaduwa, sir, Liwaton ko, Ma'am Joey, no? Ano ang key statement? Oh. sang key check number 5. Yes. So kaduha naton siguro Ma'am Joey suliton ang aton niya pamangkot, no, para nga catch up sa aton niya mga farmers, no. Sige, sir. So, kaduwa nga pamangkot, Mhm. isa ini ka nutrient diagnostic tools kung sa diin ginatakos ang nitrogen nga kinanlan sang palay base sa kolor sang dahon. Yes. So, isa liwaton. ini ka nutrient diagnostic tools Mhm. kung sa diin ginatakos ang nitrogen nga kinanlan sa palay base sa kolor sang dahon. So kung nakapamati sila Ma'am Joey, masabat kid nila ni sa early discussions naton sang key check number 5. Yes, sir. So, katatlo, Ikatatlo. isa man ini ka nutrient diagnostic tools, no, or may ICT based application man ini siya kung sa diin mabalaan kung ano nga nutrient or sustansya sa lupa ang kulang. Mhm. So, isa ini ka nutrient diagnostic tools or ICT based application kung sa diin mabalaan kung ano nga nutrient or sustansya sa lupa ang kulang. Yes, number 3 na nga Number question, 3. Ma'am Joey. Number 4. Oh. Isa ini ka ICT-based application or platform nga nagahatag sang rekomendasyon sa sakto nga sustansya or pagpang-abuno kag ipapanga pagtatap sa palay. Yes, ika-apat, no? Mangkot, Ma'am Joey. Oh. Apat na siya, sir. Liwaton na to, no? Ika-apat. Isa ini ka ICT-based platform nga nagahatag sang rekomendasyon sa sakto nga sustansya or pagpang-abuno kag iba pa nga pagtatap sa palay. Yes, ikalima na to niya pamangkot, Ma'am So, Joey. ano ang meaning sang it? Yes, EAT. No, ang English plus ang ato nga pagkaon. Pagkaon. So, Verb, no? EAT. Verb. Verb. Yes, sir. Anong meaning niya sina? Yes. So, next naton nga pamangkot. Ikaanom. Ikaanom. Mhm. Ini nga elemento amo ang kinanlan para sa madasig nga pagdako sang palay. Mhm. Ginapadasig niya man ang pagtaas kag pagdamo sang gipi kag Mhm. nagabulig sa pagpalapad kag paglaba sang dahon. Yes. So, ikalimaton na to, Ma'am Joey. Ikaanom. ini isa ka elemento nga kinanlan para sa madasig nga pagdako sang palay. Oo. Ginapadasig niya ang pagtaas kag pagdamo sang gipi kag nagabulig sa pagpalapad kag paglaba sang dahon. Yes. So, ano ina, no? Ano ina, no? Klase, no, sa elemento. Elemento, sir. Yes. So, Ikapito. ikapito, isa man ini ka macronutrient, no, or elemento nga nagabulig sa pagpalaba kag pagpadalom sa mga ugat sang palay. So nagabulig man ini sa pagpadamo sang gipi kag madasig nga pagpamulak kag pagkaluto or ripen sang palay. Yes, no? Ikapito. Pito na siya, sir. Isa ka pamangkot. elemento nga gabulig sa pagpalaba kag pagpadalom sa mga ugat sang palay. Nagabulig man ini sa pagpadamo sang gipi kag pagpadasig sang pamulak kag pagkaluto sang palay. Yes, ikapito ina, no? Pertains to root Root, sa sir. gamot, no? Sang palay. Roots, Ma'am Yes, Joey, no? Ikawalo. Kawalo. Isa man ini ka elemento or macronutrient nga gapadasig sang pagpadako sa ugat para sa madasig nga pag-absorb sang palay sa mga sustansya. So ginapadako niya man ang ginapadako kag ginapabugat or ginapatinggas niya ang mga pinasi sang palay. Mhm. So ginapabaskog niya man ang palay kontra sa peste kag mga masakit. Yes, no? Kung ang ikapito, Ma'am Joey, no, pertains sa paglaba sang gamot, no? Sang gamot, ang ikawalo, it pertains sa pagdako, no? Pagtawko sang gamot, Ma'am Yes, Joey. sir. So, isa ini ka elemento nga gapadasig kag padako sa ugat sang palay para madasig nga pag-absorb sang mga sustansya. So, ginapadako niya ang kag ginapabugat or ginapatinggas ang
ang mga pinasi sang palay. Ikaw walo naton, ikasyam uli. Ikasyam naton, sir. Pamangkot, So, isa ini ka elemento nga nagapabulig sa pagpanami sang sabod or mga seedlings kag kabilugan nga pagdako sang palay. Yes, sang ano nga elemento na, Ma'am Joey, no? Sa ikasyam naton nga pamangkot. Isa ini ka elemento or micronutrient nga nagabulig sa pagpanami sang sabod kag kabilugan, no, nga pagdako sang palay. Yes, no. Ikapulo. Ang last naton nga question, sir. Daw kayo ipaaman pa nga duha, Ma'am Joey. Sige, imunta na lang 12, Ma'am Joey. Ang last naton nga ang Ikapulo. kapulo naton nga Ikapulo. question, Oo. isa ini ka micronutrient, no, or elemento nga gabulig sa pare-pareho kag dululungan nga pagdako kag paggulang sang palay. So, Ikapulo nga pamangkot. ikapulo na siya nga pamangkot. So, dululungan nga pagdako kag pagulang sang palay. So, ano na siya nga micronutrient. So, ang Ika-11 pagid naton, Ma'am Joey, nga pamangkot. Paaman naton. ika-11 kag ika-12. Oh. Ano tanan lang, sir, na? Dunganon. Sa pagtakos or pag-assess sang key check number 5, dapat may pila ka uhay sa kada metro kwadrado kung transplanted. Kag ika-12, pila naman ka uhay kung direct seeded or sabog, no, sa metro kwadrado. So amo na Yes, siya ang mga pagtakos naton sa key check number 5. Yes, at the same time, Ma'am Joey, no, maganda madumduman gid na nila, no, ang gin-illustrate nato no, diri sa kanginan, Ma'am Joey, kung paano kita mag-isip sang uhay, no, ang aton nga sampling, no, dapat padalisdi sa aton nga kinahon, Ma'am Joey, kagapila ina, no, kabilog ika-11 kon transplanted, ika-12 kon direct seeded, Ma'am Joey. So wala na kita sing panahon, Ma'am Joey, no, sa aton nga programa, School on the Air on Smart Rice Agriculture. Imo nga mensahe subong nga adlaw, Ma'am Joey, sa aton nga mga tumananaw, no, we hope, no, nga masabtan nila, no, sang maayo. At the same time, no, naka-take note sila, no. Kung naka-take note sila, hindi gid sila mabudlayan, Ma'am Joey, no, nga magsabat sang aton nga mga pamangkot sa aton nga quiz subong nga adlaw. So, Ma'am Joey, ang imo nga mensahe sa aton nga mga tumalanaw subong nga adlaw. So, salamat gid sa aton nga mga viewers, no, kag tagpalamati sa aton nga mga kag nag-upod, sir, sa aton during key check number 5, no. So, madamo nga episodes but still ara kamo para magpamati sa gihapon sa amon. So, kabay pa nga sa sini nga discussion, sir, no, ma-apply man ini nila sa ilang pagpanguma. Yes, thank you gid, Ma'am Joey, no, sa pag-upod sa ato, no, sa key check number 5, no. We hope, no, nga ang tanan namon nga episodes, no, 5 tanan ka episodes for key check number 5, tandaan gid sang aton nga mga farmers, no. Sa ngalan sang aton Regional Executive Director, no, kag duha naton ka RTDs, kaupod ang Agricultural Training Institute, no, kag ang Provincial Agriculture Offices, no, sang anom tanan ka mga provinces, kag kay Ma'am Joey Gimaray, kag kay Ma'am Karen May Hipolito, no. Kami tanan nagasiling sa inyo, no, nga ang tagsa katapak sa aton dapadapa sa aton talamnan, among libre nga abono kag pagkaon sa aton tanom kag kasapatan, no, kag talaksan sa aton kapisan, kag ang paggamit sa research-based nga teknolohiya, no, ang mangin gabay naton sa mauswagon nga pagpanguma. Ini inyo kasubong nga maunguma, James R. Logatis, nagatamyaw sa inyo, kaupod si Ma'am Sheila May Torino. Sing maayong adlaw, maayadayad nga adlaw. Good day sa inyo nga tanan.